Sir, ma'am, madamo gid nga salamat sa inyo nga inyo man ako nga ginbuligan kag ginpamatian man ang akon nga ginpangayo bulig nga giaksyonan man ninyo sa agency tanan sa OWA sa tanan nga departamento sang Region 12. Madamo gid nga salamat kay wala gid ninyo gipabayan ang akon anak. Kag wala na ko iban nga ihambal kag diri man sa inyo sir sa staff sang Bumbo Radio nga inyo man ako gin-assist sa ako nga problema nga ini. Sa tanan sa mga friends sang akong mga anak kag sa tanan man nga abyan, madamo man nga pasalamat kay nagbulig man kamo sang prayer nga ang akon anak maluwas kag ari na siya karon. Kabay pa nga mahatagan man siya sang maayo naman nga kwan kay siyempre daw wala man siya bisan siya ginanervyos sa panahon nga ato daw hindi siya makatulog, hindi siya makakaon. Amo man kami sang iya nga papa bisan diin nga departamento sang gobyerno amon nga ginapalapitan para mga yubulig. Kaya amo lang gid akon mahambal. Sir, ma'am, tanan-tanan kamo nga nagbulig labi na sa agency nga wala nyo man gipabayaan ang akon anak. Kag amo man dito sa uwas ang Saudi kag isa embassy tanan pati diri sa Pinas nga ila man dayon gi aksyonan. Amo lang gid ni akon mahambal, madamo gid nga salamat.